Maswerte nga wala siyang minapilasan nga individual matapos nga nagsadsad ang Roro passenger vessel kag bumunggo sa fiber boat sa Parola Wharf sakop sa Barangay Concepcion City proper Iloilo City alas 5 kahapon na Enero 29. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay alias Smile ang nakakita sa insidente, gan payag sini nga hinali lang nagpahigad ang Roro sa direksyon sang manok-manok ng fiber boat kag ini ang nabunggoan. Kamusta di pagsadsad yan namin nabunggoan sa mga napagay di ba niya barko? Ang manok-manok. Ang manok-manok? Nga fiber. Fiber? Ang fiber nga manok-manok, di na sa gabiyaya, ma'am? Hordan, man nga passenger. Suno pa kay Smile, wala sang pasahero nga nagasaka sa fiber boat sang inian ang bungguan. Dugang pa sini, madasig naman ang pagresponde sa personnel sang Coast Guard Iloilo kag ginaimbestigaran na ang nasambit nga insidente. Mayo lang mga K5 wala man si minapilasan matapos nga nagsadsad ining Roro nakip na sa pagbunggo sa buli sang fiber boat diri sa may Parola Wharf. Balita nagikan sa may city proper, ako si K5 Aaron Trifoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM.